Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:07. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat mga naman sa ato ng mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Huwebes na kita, Enero 14, tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan mga nagaupod na pagi sa online broadcast o na pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod pagi sa Facebook Live kagamuman sa YouTube. Kumusta dira sa inyong ginamtangan anuman nga oras sa aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline! Abaman sa magkaaksyon tang nga naga-monitor via on air sa ilang mga transistor radio, sa ilang sinimonitor sa salakyan, mga naga-travel, out of town, or nagapadulong diri sa Metro Bacolod, halong lang sa pagbiyahe kag kinahanglan concentrate gid no, sa pagmaniho sang salakyan. Aksyon Hotline! Dawgin patilaw lang kita kahapon nga adlaw ni Haring Adlaw bangod subong hodo na likupan na naman sang galom ang aton nga kalangitan. Hopefully nga hindi ini magtayo yon kagliwat na naman nga magtupa bala ang panalithibo kabudlay gid. Kon liwat na naman nga tinupa ang ulan. Aksyon Hotline! Bangod sang eksperyensya sa Northern Negros nga ti duhagid iya strike 2 silang ginigo dira sang pagbaha daw halos kalabanan subong gaaligmat na gid no kay bisan wala bagyo may posibilidad nga mag-igo ang mga pagbaha. Aksyon Hotline! Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sining pagpangalagad sa Huwebes nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Nausubo-subo mani ang balita dira sa akon banwa sa banwa sang Kawayan matapos nga may isa diri ka banda nga nga nagpatay sang iya kaugalingon nga asawa. Aksyon Hotline!
Ari man si Richard Amaria kita yung nagaprograma kita, sige man siya pinanawag. Action Hotline. Tigin kwan sang bana ini, no? Ang bana ginlaslasan niya ang asawa sang puwak ti baloon tani karon kung ano ang latest diri nga investigation sang kapulisan. Action Hotline. Ano ginamadalom sining nga rason man? No? Ano ginaya na madalom sining nga rason? Nga mo ni nahimo sang isa ka bana, no? Dira sa banwasang Kawayan. Ti-check talang nagkaroon sa hepe nila. Actually, kahapon ni natabo ang insidente. Nagluntad dira sa Barangay Yaw-Yaw. Now, ang Barangay Yaw-Yaw, sa mga hindi kasweto bala sa banwasang Kawayan, pag-abot mo dira sa Barangay Tuyom, ti maliko ka na iya pabukid. No? Maliko ka pabukid. Amo na ang location dira medyo distansya pa ni no kay before ini siya sa Barangay Basak, no? Pakadto ni sa may Barangay Kamalandaan o ginatawag balang nga Barangay Nara. Action Hotline. Tinano ang malalom nga motibo kay nga asawa ni nagalin sa Metro Manila nagtrabaho to. Ti mga aligasyon nga kuno nagapadala man ang asawa sa bana sang kwarta samtang nagatrabaho sa Manila agud ipakay o sampuluyan nila pero do kabot sa bana asang asawa sa December 19 yawad daway kuno pagbag-o sa balay nila. Action Hotline. Yambot lano ginahalinan gisini kag nga ang nahimo sa bana nga laslasan gid sang puwak ni ang iyang asawa. Action Hotline. Kahapon ang report nga tingin na pangita pa daw nagapabilin nga at large ining ba nati baluon tana karon kun bala nagsungka nas kapulisan no naaresto na bala sa mga otoridad ini nanugid ang posible nangin madalom nga rason nga nahimo sa bana nga patyon ang iya asawa. Action Hotline. Sa pinapagid ka mga update mga kaaksyon oy kundi may ara na sang na-detect nga COVID o COVID-19 variant diri sa bahin sang Pilipinas. Kagabi pa lang na-interview naton si City Administrator M. Ang. Siling nga ina sa nga problema sa COVID actually gina-anticipate na ina sang tanan. Bagod nga waay man niya sang total ban pa sa mga travel nagligad kay even ang aton sini Department of Health ng gambal sa niya. Ang secretary bala naton sa Department of Health nagambal sa niya tiway pa man kita sa na-detect diri nga case sa aton sa Pilipinas. Tiyari na kay may na-detect na mot kung ano matabo sini, no? Ano ang himuon diri sa nasyonal? May total travel ban nga himuon na bangod gati may nakasulod na diri sa aton. Action Hotline. Amo ginasiling ko daw. No? Amo ginasiling ko. Why kita naghahatag sang notion nga ti padlukon naton o magbatyag sang kabalaka ang publiko. Hindi naton luyag nga mamahog sa public. But amo ning aton worry. Halin pa nagligad na ginahambal ta sa aton sining nga DOH. San o pa kita iya mapreparar kag san o pa kita nga maghimo sang nagakaigo nga pag-akto kag mga measures kung makasulod na diri ang bag-o nga variant o kung ining COVID strain sa Pilipinas. Action Hotline. Nga do amo niyang ginahulat. No, do amo niyang ginahulat sa Department of Health. Now, may mga pungsod like for example Germany nga may total lockdown na because of the new cases. Tikong kay isab na katrasado, siling ko mo nang lain kay ka-reactive yung sahi sa approach sa ginahimo sa gobyerno. Action Hotline. Didri sa Bacolod, siling ni Executive Director sa Emergency Operations Center at the same time, City Administrator Embang, siling nga ginatinguan na namon subong, actually part na may mga preparasyon na ginapangihimo ang city. Agod in kaso nga maglabot sa punto nga mo niya may ma-detect na nga case aton di, at least naka-set up na ang mga preparasyon ta. Action Hotline. Tigaling nga mo na bala? No, hindi man madali-dali ning
halimbawa karon kon halin sa Manila to may mga requirements ginman mo halin sa Manila may mga requirements yung ginapatuman dito nga ginaobligar nga may ara sang negative RT-PCR test ini mga nag-travel from abroad nga magkadto di sa aton, no? Nga pagsulod nila gani diri sa mga probinsya, ti may result na sang RT-PCR test, pero sila ni City Adem ang may ara pa kita requirement nga dapat may ara 7 days nga quarantine. Action Hotline. Sa tuod lang ti tanan ini paghalong naton nga ginahimo, dapat ginman nga kooperasyon sang tanan nga sektor mo halin sa OFW, no? Kag iban pa nga mga tanan o halin sa OFW kag tanan nga mga sektor nga ti involved diri dapat mag-participate dapat magatagid sa nagakaigo nga kooperasyon because at the end of the day tanan kita sa ni maapektuhan man ang worry ko mo ni inali karon maglala naman ang sitwasyon magdamo karon ang Laton-Laton Festival. Do you think hindi ini maka dulot naman sa panibag-o nga pag-istrikto sa mga regulation baw? Daw ginakulbaan ko na kaya muna siya ang magadala naman sang pag-istrikto sa mga checkpoints na nga kita nadudla na sina. Action Hotline. Ano pagid ang aton sini nga mga talakayon karon nga aga, no? Diri sa aton sini nga pagpangalagad, mga update karon na by the way, may mga balita kita diri nga hatagan pagtamod man karon nga aga kay parte sa hospital bala, no? Speaking of hospital, sa bilog nga Negros, kabalo ka nagka-overwhelmed sadtong kapin pa sadtong grabe gid ang mga cases sang COVID, ti waay man niya, hindi man niya maka-cater bala ang mga district hospitals naton, no? Kulang ang facilities, kulang ang mga medical workers, much more nga kulang ang ila sining nga mga bulutangan pasyente Action Hotline. Kaya ang balita nga ginpalayag diri sang Negros Occidental Provincial Consultant for Hospital Operation nga si Mariano Antonio Cui III, na ang District Hospital sa Calatrava kag Escalante City magabaton lamang pasyente with minor cases bangod sa kakulang no sang medicine kag medical equipment. Ang desisyon diri amo ni nga ang Calatrava District Hospital i-turn over ini kag ang mapadalagan na gid lang amo ning Municipality of Calatrava and the Vicente Gostilo District Hospital to the City of Escalante. No, Escalante naman mapadalagan sini. Action Hotline. Ang tinutoyo agod, agod nga maka-operate kag maka-continue sa ila operation, maka-survive sa tion, no, nga ari kita sa ginatawag nga critical period. Action Hotline. Ay, day-day ko lang nagkaroon na kag i-plus target sa aton sining nga mga kasyon. Na by the way, ang inyong mga mensahe sini pwede gid ipadala sa aton sining nga pagpangalagad pagi sa chatroom dira nga available na. Comment section sang aton Facebook Live pwede gid ninyo ina mapadala, no, para at least aton babasahan ang inyo mga komento kag reaksyon. Action Hotline. Ano paglantaw no sining bago nga pagsulod sang na-detect nga COVID strain sa Pilipinas? Do you think insakto ni ang aksyon karon ginahimo sa nasyonal? Ang mga tikang ginahimo sa mga otoridad naton sa nasyonal? No, kay kabudlay bla mo nga magatag kita kumpiyansa mo. Action Hotline. Ipadala nyo diri sa aton sining nga pagpangalagad para nga aton ina mabasahan. No, kay subong mga opisyalis teng iban kapin pagit sa Kongreso, ang ginapalibugan nila ay subong charter change. Baw, maluoy man kamo ay. Action Hotline. Ang ginapronte pa nila nga ti economic nga provision sang konstitusyon ang ligwaton
para kunos kayuhan gid sa aton pungsod. Action Hotline. Ako ya dubious ko, doubt ko sa sining nga mga tikang kay nagapati ko nga ngini mga politiko ni ay mas prioridad paninila iya ang ilang concern sa kalawigon sa ilang pagserbisyo sang sa ila sining iban pa nga aspeto kapin pagid kon ekonomiya. I doubt Action Hotline. ara na si Police Major, i-check ko ba, ari sa atong nga linya, ang investigators, ang kawayan PNP, Online sa hotline. Online sa hotline. maki-update lang kita kay Staff Sergeant Cyrus Makiling sang kawayan PNP. Ang akon lugar dira nga natawhan, and joining us this morning is Staff Sergeant Cyrus Makiling. Sir, investigator on case, may nga aga si imo sir, si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Art may nagagit kagsama tayong balon. Salamat gid baw, kibot ko sa balita kahapon, pagbaton ko sa kahapon nga siling ko na nung tabo sa banwa ko na sa kawayan nga may balita naman nga laslasanay liog. Sir, anong latest siniman? Nagsungka ni ba? Nadakpan ni? Ano ang pinaka-latest nga information? Yes, sir. As of now, wala pagid sang development kaangot sa suspect, no? Kay ginhatposot in sa kagapon. Oo. Wala din siya na tigayon nga madakpan sang aton mga tropa. Uy. Hmm. So, bali, ang insidente natabo kahapon alauna. Yes, sir. Yes, sir. Sir, ano ang investigasyon ng patigayon mo? Paano natabo ning insidente? Kag nano ang madalom nga rason nga nahimo ni siyang bana ni ang insidente sa iya asawa? Sino by the way ning victim kag ang ngalan sang suspect, sir? Ang biktima, sir, mo si Priscilla Midjuna, Isumanyon, 50 anyos ang edad. Kag nag-istar na sila sa Purok 1, Barangay Yaw-Yaw, sa Kawayan. Okay. Ang yabana mo si Eduardo Midjuna, 58 ni ang edad. Nagdiraman sila ga-istar sa Purok 1, sa Yaw-Yaw. Okay. Taga suno man sa aton nga pag-interview sa ilang mga parinti man nga lang man sa lugar, nag-abot ni ang asawa sang December 19. Kaya nag-ubran siya sa Manila for 2 years. Okay. Pag-abot niya sa Ilabalay, nakibot siya sa nadangtan niya sa ilang balay nga daw hindi niya kuno matulugan kiti gapadalaman siya suno sa utod niya, gapadalaman siya kuno sang kwarta para ipakayo sa Ilabalay. Okay. Sadto nga tion hindi siya katulog dito, nag-star siya sa balay siyang Ibata. Sa layo na dira laman nga barangay. Okay. Kaga sang kagapon siguro inaway na gid sila nga ng panagid. Walang nakapugong ang bana kagin good trap ni ang liog sang asawa. Diyos. Ano ging gamit niya sa pag-utrab ni sir? Kutsilyo na siya do ng flamingo bla. Bao. Kuan ba kang ilo man ba? So bali ang iasawa, nag-ubra ni sa Manila. Anong ubra nito? Kabulig sa balay? Ano nga trabaho? Yes, sir. Ha? Kabulig sa balay. Sus. Bali dira sa ila puluyan, nga dira nagatiniri ang yabana, why na sila sa kabataan nga nag-istarda nga upod? May duwa pa siya kakabataan nga puro minor pa gani. May minor pa. Okay. So bangod lang ang nakita naton diri at first nga bangod lang nga daw naglain ng bot sa asawa nga why pagliwat kay expect siya nga nagapadala sa kwarta nga ipakayo sa banay yan daw mo na. Yes, sir. Yes, sir. So balik kahapon sang dito ni ang asawa ya sa ilaman bata nga sa pulian sa ila bata man pag-abot to sir ano may magkumusyon pa may linalisay pa nagatabo or gulpiada ya lang niya ngagin kuan ang puwak sini. Suno sa kuan siya hinablos nagpa-barangay ini siya kay tambong to sa may
national ID System. conference nila. Okay. And then pagbalik niya dito sa balay nila ng Yabana, amo na to nagsugod na tong ilang pagbinaisay Okay. kag natabo tong nahimo sa Yabana. So bali natabo ang insidente na sa ilan na gidya kaugalingon na balay? Yes sir, yes sir. Oy sus. Dito na posible. Ano man ang initial nga panaysayon sa mga himata, pamilya sining suspect, nakainom ni siya sir o nano? Sa ilang salaysay, wala man kainom ni ang suspect. Palito na siguro na doon na impito, naging siguro sang obra nila nga inaway. Pila kabilog ni silang kabataan nila? Ang kabataan siya 5, ang 2 ka babae may tugalingon nga pamilya. Tapos ang isa nga lalaki ato sa Manila, amo to ang nag-update sa iya pakadto diri Papuli. Okay. Tagang 2 ka babae nga minor ara sabong sa Ilabalay. Ay sus. So amo na gali ang natabo. Now, after sang incident nano ini nalagyo na lang ining suspect. Pila gani ang edad ni liwat sa suspect sir? 58. 58 ay sus. Lapit na lang gali mag senior citizen man. Now, patapos nga nalagyo siya, why gid subong information or komunikasyon nga may plano siya magsungka? Wala pa siya sang initial nga actually hindi man na sabi ka taga diri mo pangayaw na siya. Oy, okay. So wala siya sang mapalagyuhan nga or mapalapitan nga himata edi nga malapit. Ito taga kuan siya, taga Leyte. Leyte, no? So subong hopefully may ginapangita pa ni siya may pursuit operation kamugin patigayon siya. Dinto kunong direksyon niya pagplagyo padulong sir? Yes sir, sa subong padayon ang aton at pursuit ginatanaw namon ang hulos ang lapos-lapos lang siya mo may palapos sa padulog sa Masaling or mapataklad sa pakadto sa Kamalandaan. Kamalandaan, pwede man siya dito sa Tambad, sa Lumbia. Yes sir. Sa Ulado, kung na kay daman ko sa kawayan mo. Kung dito, pag siya kung hindi siya sa Masaling maglusot dito sa Tadlungon niya sa Piakto, inayawan naman tong galing kay medyo layo pang lakbayon niya. Yes sir, yes sir. Grabe actually, man. ang terrain abi kuan mo ng do forestal na gid sa abi. Forestal gid. Kay kung dito sa Nara maglabay, pakadto to sa mga nano ganina dahil ng kakugna na naspunta to, nakaproklamar pa ko na siya, dulog ka. Kung sigiyon mo lakat na dito ka na siya si Palay malusot ya. Yes sir, sir. Ay, perting malugan na. So anyway, kabay patani no nga may gindang pan ini siya kasimple sir no sang gintunaan nila. Ano man, terminis lag-away sa unang mag-asawa? May background na gid man siya nga kuan, suno sa iyang hinablos tugid nga nakakilala gid sa iya. May background na gid man siya nga battered wife gid man siya sang una ko no. Sang mismo sa iya ko galingon banan eh. Yes sir, yes sir. Ay, So sus. amo na nga nag-ubra sa Manila para makalikaw sa sang Yabana. Baway gid siya nakapreparar, why gid siya nagkalikaw no. Why man sing history nga nakaagi na ni siya gin-attempt nga why labot abing ginakastigo siya nga daw may attempt abing labuon siya kun ano sing una daw why man. May mga instances siguro sir nga nagakalabot gid man sa amo sinada mo rason nga Nalakat siya. Pa Manila gid siya naglakad siya. Ay, super team ano. So anyway, na-recover itong kutsilyo gingamit niya, sir? Wala, sir. Negative na ma-recover kay siguro gidala niya sa pagpalagyo niya. Uy, kadelikados to gali. O, termino po siya gani kung sino makita niya, pang-ubuso na lang eh. Ang mga, Ay, sus, mga ay, sus. Mga natupad. Baw, pira palayo lang, no? Anyway, kabay patani, nga may makasiplat na sa makasimanwa ko bala, ang makaiping nga barangay da, barangay Basak, kabalo ka mga alipo, onda mga upod ko sa SK, sa una mo, si Puloy bla.
Dra man sa Nara, sa sa Kamalandaan da, o basi ka monitor ka mo kay kung ang arsada, to siya to sa tuyong Malapo, sir? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So anyway, nakuha na tong bangkay sa asawa, sir. Anong gindala na sa Banwa? Actually, sir, pagkuhan dito, pagkatabo sang kagapon, pagkagulot sang yaliog, nakadalagan pa ining biktima Ay, sa sus. Ilabalay. Mm. Pakadto sa highway, daw mga gimbulubanta, mga 200 meters. Okay. Lapit lang man sa barangay. Amo to nga nakapangayo pa siya sang rescue. Mm. Nakapangayo sa sang tabang dito, gikarga sa sang barangay. Mm. Pero pag labot sa ospital, man sa district hospital sa issue, wala na declare na sana dito na arrival. Tikon puwak mo, posible loss of blood gito, budlay ka na, no? Yes, sir. Bali, isa man lang, sir, kapilas ya, diri sa puwak lang. Ang sa puwak nga isa, kaga may pilas pag isa sa nawala nga kamot, siguro sa pag-agaw. Sagang niya, guro? Yes, sir. Ba, grabe man klase ba na ni man nga ang ginamoy gini. So kung kabalo kang yaw-yaw, kung alin ka di sa kawayan, maggahana gapadulhog ka mo na dang ila barangay proper mo. Sa lapit lang sila sa barangay hall, sir. Hello, sir. Ay nautod ang iya linya no ni Staff Sergeant Cyrus Makiling. Action Hotline. Diba si may magkasimanwa ko da, no? Sir, sorry, ginautod linya, tas siling ko lapit Yes, lang sir, sa sir. barangay proper. Aragin sila gali sa barangay proper. Yes, sir. Kaya pa purok kwan gini sa mo ang iyang balay. Ay, sige. So anyway, keep us posted na lang kay Sir Garing Ganada, basi kung makahatag mo sa mga information regarding sining nga insidente, kung may mga update pa, kabay pa basi ka monitor man siya kung padago kay ti kon lawig ni sige start na ba si may makilala man siya kaingod nga mga lugar da or mga barangay pwede man siya ka-coordinate sa inyo guro, sir, para kung gusto yaman magsungka. Yes, sir. Wala gyud problema kung may plano sa nga magsungka. Wala man problema sa diri sa station. Pero ang pamilya may plano gid sila desidido sila pa sa kanlang kaso ning tatay nila ni. Yes, sir. Sunod sa kwan sa magulang gid nga bata, desidido gid sila magpasaka sang kaso kay kung hindi nila pagipurso ang kaso, basi sila naman ang balikan. Gani man sus kasakit man nga na ano na imang nagkalanabo sa mga kasimanuan na kunday nga. Sir, salamat isa time and ma-update lang kami ugaling. Okay, sir. Sige, sir. Thank you, man. Thank you. Halong. Action Hotline. Grabe no, nga ang agin. Ang ako maglantaw ginhalinan lang siniti dugay na siya gali aksyon inin ang bahay ini nangin biktima man sang pagpanakit sang iya kaugalingon nga bana. So ang ginimo niya nagkuan siya nagkadto sa Manila nagtrabaho to nagkabulig sa Puloy-an sa Manila to. Can you imagine bla mapangayaw ka to bangod lang sa matrabaho kasulod Puloy-an man no. Ang tuyo niya nga bisan na mo panagani ako na kuya sa istorya sa abisang pagplastar sa aton pulis. Bisan mabudlay siya naggadto pa sa gani sa Manila to nagtrabaho ginapadala niya mangyapon ng banay gani sang kwarta kay ti may bata pa sila nabilin sa blind lamo. Action Hotline. Kag naga-expect siya nga iya ginapadala nga kwarta ginamat-amat pa kay OA sang banay sa ilabalay. Amo mo lang may gina-expect sang asawa mo sa bukid toy sa amon sa Kawayanda. Makabalay ka lang may sulusimento nga gamay, no? Kawayan mandang imo giniimo ang balay mo sa Kawayan, okay na iya, no? Dito sa amon kapin pagid sa bukid, to sa Mulo-Bulo, sa Tumina, sa Sura, no? Mga balay tubudlay man niya nga maghalakagid pa siminto kag kuan mo kung waay kulang man ang imo budget la. Action Hotline. Ari may posibility nakita sa kasawa pagpauli December 19 lang ho. Nagpauli di duwa ka tuig ang trabaho sa Manila. Posible nagsungguranay naman,
Naway kita kabalugid kung anong kaundan sa maging pangaboy dira ang mga mensahe o kung may lunganay sugilano nila nga basi na puno man blambana nga mo to kahapon yan ano man nga nagsulod sa tingkoy ni naging laslasan na sampuwak may pilas pa sa kamot. Action Hotline. Ting kakita kadalagan pangasawa pangayo bulig ang victim giningagaw dala dira sa kawayan tiyamakon mo na halin ka nga daan da sa mayaw-yaw, pakadto ka pa lang sa tuyom, porting ng klawig dahil dalaganon mo na. O, pag-abot mo sa tuyom, pabalik ka to sa isyo pa, makaadamo ka pa mga barangay nga magyam. Action Hotline. May masaling pa. O, mano ka na, amo ni guro nga tunaan gid sa kamatayon sang biktima pagabot sa ospital tiway na kabuhi. Action Hotline. Kasi may mga abiyanda, may mga kakilala or sa mga pumuluyo estupada nga mga barangay kasi makita niyo na kay 58 years old naman ni siya nga makasayod sa lugar niyo kay kalain pa kay may mga ginbilin pa siyang sugilano no kasi no makita niya pa kuno buson niya hindi na namayo ya no kung nagapamati man siya kay may gindang pan siya please i-report nyo sa otoridad, no? I-report nyo sa otoridad para matubang niya, masabat niya man, makahimo sa sang rason. Action Hotline. Pero para sa ako, niya, bisan ano pang rason mo niya, no? Bisan mabambal ka pa na impito ka, hindi giniya mayong ginimo, may makon, inutdan mo, iyapuwak ang sawa mo. Action Hotline. Isa ka krimen, nga kung ka isa, pwede malang tani masettle sang isa ka pamilya. Amo na nga, please, hindi gid magpadali-dali ay sus. Kabudlay, kapos manghimo krimen po kabudlay magatubang sang konsekwensya. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon
aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon aksyon radyo Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalagan palanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Agapasumbanwa Mabugnaw nga hangin Nagadapyan na Ikaw nang ginapamatian Namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalag na Mensahe nga may dala Paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw
uhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:51 na. Tamyawon ko lang niyo basahon ko lang mga minsaheng ginapadala karon nga aga. By the way, good morning dira kay Benji Bernardes kag kay Evelyn Caniete. Oy, tuto even na sa gali sa Pasay Subong. Sininga ginatamyaw ko lang ang family Kubol, family Caniete. No, dira sa Mulubulo kag Subongban. Sa iya sining asawa kuno ho. O ti siga. Kag may sawa ka na tutoy ben. Pamati sila kuno, family si Dayon. Okay. Toto even. Gagmay pa ning kabataan so na pagaling ko sumulubulo subong ti ato nas Manila Galobrao. Action Hotline. Sir Dindong Guzman Severino. Gamonitor man si Nong Binggot Itabag at Chito Itabag, Fred Kanya, Nelda Guanse, Araman Gamonitor, karon ga aga, na si niya watching you at NGC office, ba paring Fred, didlaw na ko si mo, way kigalagaw sa Patricia ba? Action Hotline. Araman si isiling ni Benji Bernardes, that's correct, Action Art. Kay nami before mag-disembark sa vessel, may 14 days kami nga quarantine na gina-follow kay amo na ang requirements, especially sa Japan. Hindi sila magpa-disembark, otherwise magstay ka sa hotel sa Japan to comply 14 days quarantine. Actually, may amo man nga ginahimo diring gobyerno. Ang problema galing, lately kay kundri sa Bacolod, si kuna gani, kita nyo mo mga OFW, si kuna gina-hotel ni mo kay para gid nga may due process bala o kon para gid nga mapasiguro nga before sila magpalauli sa ilang mga pamilya gina secure gid ginasigurado gid nga hindi na may why na gid bala sang ginabatyag safe na safe ang pamilya nila against sa COVID. Action Hotline. Galing subong why na siguro kwarta ang uwanga mo na nga pagpauli di, why na, basta may negative RT-PCR test result ka from Manila, rikta ka na sa balay mo. Action Hotline. Ara man si Mark Palma Itabag, no? Bro, kano oreta sa Magalyonda o nagapangapi naman ka mo sa cruising da? Grabe ba daw baboy pamatyag yung asawa niya ba? O sining Sir Benji, gani man. Subo-subo man eh. Madam Karen Tahanlangit, kagkay paring Idi Lumugdang. Good morning. Thank you, Gida, for listening. Dulyosa Juliana Roma, kag-asawa ni Sir Benji, nga si Maria Elena Bernardes, gapamati, kipermissional binalbagan ko no, ginatamyaw yagid. Thank you, Gida, for listening. Kahapon damo, nagapinanawag, sila hindi ka mo batio na, o tiara na. No? Kay kahapon may mga technical adjustment kita. Action Hotline. Araman si Merna Mallorca, Marvin VMG. Happy birthday sa manghod namon nga si Maidi Malapitan of Valladolid. God bless everyone. Virgie Olpinda. Monitor always from Celine Homes, Barangay Estefania. Lilia Taton, gamonitor man. Susan Pahariliano. Nelda Dakutan. Praying, follow health protocol. Amo gani na, hindi gin magatag kumpiyansa. Subong duga kalipat na kita eh. Action Hotline. Aloha Malik. Good morning. Ang mayo sa banang tuot dan liog kumadakpan. Ahay.
kaakig yo. Amor Armas, watching Barangay Villamonte. Joy Nolerd. Drilon ho, ginbaliskad yan Nolerd. Gili kong basahon to kon ang drilon, baliskaron mo no. Action Hotline. Morning dara sa imo Nonoy Tahones sa Purok Serisa, Barangay Uringao. Good morning. Miguel Nambong kag Franco Villanueva Osorio. Oy si paring kuano ga monitor man si paring Raymond Alarcon Sagal Jr. siling niya sa Santol Mandalagan. Ari kami di. O sige, present kamo da. Halong gid halong. Salamat sa pag-monitor. Pakarunan ko ni balaki may balita da sa Kabankalan man ho. Basi ma-update man ni Action Marlon karon sa Provincial Capital kay may ari diri nakita na to no, may maging padala diri nga press release parte sa Central Philippine State University dira sa Kabankalan no nga nagaklaro sila angot iya sa sining bidding bala pag kuan ini may nagpost may nagpagwa sang informasyon parte sining why kuno kamaturan fake kag libelos nga post I understand ti social media ni kon ginapost mo Action Hotline. ti Central Philippine State University ilabi na gid ang ilang Bids and Awards Committee may ara kuno fake no nga nagwa ang balita nga nagdrag sa ngalan sang universidad kag sang committee nga way man sang factual nga basis kag way man sila gin pamangkot kuan guro di statement tinang pagwa di press statement dated January 13 ti kahapon ini ang CPSU kag ang iya sini back no nga naga-deny sang aligasyon maanomali nga pagbidding particularly may ginsite diri nga DBM circular letter number 2010-19 napitsan December 30, 2010 nga ti amo ni ang ginatawag nga the Government Procurement Reform Act no ti siling diri sa taga CPSU nga ining balita nga ti wais ang may mga korupsyon nga nagkomiter daw gina-insinuate ko no nga ang CPSU daw ang ginatudlo nila daw ginatudloan nila sang korupsyon ang mga estudyante nila bangod sa sining isyo ti may ara sila nga pagklaro kag may mga legal remedy sila or legal action nga ginatun-an. Action Hotline. Amo na ti kabay patani kon makakuha gini kon makuha gid ang kaundan nga detalye bla kay number 1 way kita makakita kun din ini nga post nagwa kag gusto naton hibaloon kon no gid exactly ang kaundan sini no sang balita na no sa may area sang Kabankalan. Ang more updates sina karon na bantayan diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Action Radio Bacolod. Action Hotline. Alas 8:59 na. Now, supunan ko lang niya. Karon sa aton nga pagpangalagad sa UDTO, sa Bacolod City Hall nga mga reports, kay ti aton beat karon mo. Ara na si Vice, i-check na sa liwat. Nag-okay na siya. Kay gusto tayo baluon no, ang mga tikang pagiding ngay muon sa city. The last time man nag-interview ko kay Vice na muno niyan dati amo na to ang isa sa mga problem bala ining COVID strain nagligad to gani ato balang nagkadto to sa na record bala nga naghalin di sa Pilipinas and then nag-travel abroad pag abot to sa abroad nag-positive sang new variant sang COVID. Action Hotline. Ang may mga question to din niya to na-acquire. Arialain pag hindi kay diri nagid sa aton niya. Halin sa gwa to, nagsulod sa Pilipinas, ti amo na ni Guro paghulag sa Department of Health, kay siling siyang DOH secretary niya. Uy, pag ano siyang infect sa aton di, kung may madetect na ti amo na Guro paghulag ta.
Online sa hotline. Although kagabi mayara na sa inisyal nga palayag si City Administrator and at the same time Executive Director sa EOC nga si Ma'am M. Ang angot sa mga lihok sang city pero ti amo na bala ay kabudlay gid sini mo hindi kita luyag nga magpamahog sa publiko pero sa tutuod lang kita nga pigado amo ni masami ang mapiktuhan kung may istrikto nga mga regulation. Joining us this morning Vice Mayor Ilcid Familiaran ng local chairman sang IETF sa Bacolod. Sir, good morning. Kasaksyon may agamay nga kahit sa ating pagpalamatay. Bao, ang aton worry nagligad pag-interview ko sa imo in the previous weeks. Amo tong ginambal tablang nga party sa new variant ni although nga hindi man aton luyang nga pahugon ng publiko pero tiari na nagsulod na mo na ni guro ginahulat ni DOH Secretary Duque Vice. Yes, news ka yesterday may araw na nagsunod na new variant. And it's good nga upon arrival na kuhan siya, no? Namin isubong, no? Kaya gina quarantine nila. All those, all coming in our country and that after pila ka days to yun swab siya and that he was positive sa new variant. And DOH nagkakandak siyang contact tracing. Ito may upod niya siya sa aeroplano eh. Gani? Yes, and let's hope and pray na wala siya may na-infect. Wala siya may nanatman. Okay. But ang ako nga may cousin ko sa UK. And in fact, one of the first Filipino nito siya. In fact, the first Filipino na nagpositive. It was one month of April, no? Okay. Ito na nakalin sa ilang yung variant ni. And that, siya that, the deadly. Dasig siya kung naman translate. Okay. Kasi ang ilato kayong cases, 50,000 mo, kada adlaw mo. Grabe, no? But in the flu lang siya ko, no? Okay. But hoping away sa mga complications dahil kung namulan na, no? And namin, ganyan may kalabot sa ito. Dito, muna, as you have mentioned, pala Action Art, ang kalaloy, diya yung pigado mo. Unlike dito in the US, in Canada, and even UK, may kung kaya subsidy, kaya financial subsidy ka nga more than what you need mo. Gani? Ang kada $2,000 kanti yawang ka na nakagasto kung isang bulan na lockdown nila, hindi good man pamilya mo. Okay. Kaya dato niya, mo na lang ginamimpilar mo, wala man tagapamahog, but ang kaluluoy diyang pigado. So hoping and praying, hindi siya maglakta, but kung nag-monitor to ang kwan, ang aton national IATF, di sa DOH, lapot na di si Action Art, kina-monitor man ang siyang aton City Health Office. Gani man. Kagang nami sila, sir, nga dapat ini ma-contain na gilayon kay although nga ti masiling naton daw ay man dapat balakan ng publiko kay hindi man siya gani ang cases ko sa new variant ni ang risgo nga mapatay ka do kalayo gani ang percentage pero kabalo ka na numbers game ni Subong kung magtaas ang cases sa aton bla pa si mambal ang presidente nga dali lang ipadala ta na liwat to si Mel Cuanto Feliciano ang mag-asawa kag pagkitaon naman liwat ni kundi ni ang nagatululumpok ni ang virus ang kagaw ni nga bag-o nga variant balati kita ya sir amo nang ganing ginambal ko pigado ya mong kaluluoy gisini may kumasustain ni ka syudad lang ka hatag sa pagkaon kinanglanon amo na bala. Yes, correct Action Art, kang ilagan nga pagtuon, wala pa ni mapalkan ang vaccine ito ang iyang na isa pa na lifespan mo. Oo, kung 6 months, kung 1 year. Now, kung yearly ni vaccination program, ng government, imagine mo i-upload lang ang budget mo. Diba, kung mo na, kung pila ka tuig. Halimbawa, kagang pag-intindi ko, sir, ka daw, hindi lang kaisa ni nga tublukan ka sa bakuna, ni mo do may second shot pa gani nga kinanglanon si mo para at least daw ang epektos lawas mong immunity mo blado mas mataas. Yes, correct na siya. Double dose niya siya.
And but ang cost siyang ato niya ginbakala, i-purchase nila, sa Seneca, for the public to know, kaya mo ka pamangkot mo niya, pila naman ang cost niya da, ano na, uniform niya siya all over the country, $5 niya siya. Okay. So mga more or less, mga 250 pesos per dose. Ang cost yun arami sa Google nila, 610 pesos, kung tungod may transportation cost na guro. Ang 610, tuwa na lang siya ka-dose. O, tanan nga vaccine, I think double dose na siya mo. Okay. So, magsiling kang Sinovac sila na siyang cost siya daw, 3,000 plus double dose pa na. Hindi na siya single dose. Galing kayong sa Lubac ni Corudo ka pigaw sa Brazil to, no? Damo man nagkomentar. Galing kayong naghambal si Senador Kiko Pangilinan, blanca na kontrapartido sa administrasyon sila. Bay nanas Kiko niya do, iya pang labugay na. Well, even si Senator Ping and si Senator Soto, may mga inquiry sila as to why nga amo ng preference. Okay. Ang explanation naman siyang hindi mo na siya preference. Ang unang vaccine na available for us, siyempre, na siyang nasyon. Okay. Oo, okay. So that ka makakuan ka na implement ka na siyang vaccination program mo Galing tamo pa ng isa ka-challenge. Liguro sa aton, liguro sa naspinta, kung hindi tayo magpabaksin, we will be spending sa hospitalization, sa naglas, sa ekonomiya ta, pundo. Oo, so, but why man ang panda wala kang pilitay? Gani man. Galing kanugo na karon kung madamo kita sang baklon nga vaccine, amo ni gani siguro dapat maplastar man nga daan kay do si Attorney Bayatan tungyanan sang alkalde nga coordinate sa barangay to make sure ngayon nang may listahan ka nga daan kay kung magsiling ka okay sino willing da masisiling ko tudloanay pa nga igo kwintahon jutay lang magpabaksin magpabakuna mayo giniguro sir ang profiling sino kung pag kuha abisang sentimento ng tao kung pilagin ang mapabakuna nga willing may ara na kita nga daan para at least hindi mausik ang vaccine nga baklon naton kung mag-alabot na. Yes, actually, correct ng imo. And in fact, in the next few days, siguro magkuha na ni ang Mayor Memorandum address sa aton barangay officials na mga inventory na siyang tanan nga gusto magpa-vaccinate. So, bali, another ini nga executive order, yung pagwa ni Mayor, why pa ni magwa vice, no? Why pa magwa? Kaya may COVAC council kita. Okay. Ma-come up, so gather supong sa mga data, in fact, nag-sharing na. So, may proposal na si Kwan, si Doc Edwin Miraflor. Okay. Subject for amendments and approval. Siyang EOC, COVAC Council, and the Mayor. I see. Ate, sige. So, ma-update lang kami siniguro kung hindi man sa kay Attorney Bayatan sa Liga ng mga Barangay President, sinabato na naman nila kung ang pagwa na man ni Mayor Executive Order. On that note, salamat, Gid Vice. Halong Gid Permi. Good morning. Yes, kamo man. Halong, God bless. Action Hotline! Hindi pa tapos ang laban, no? Amo ni nga kinanglan tanan kita halong gid. Oy, may bag-o nagsulod kami mensahe. Sorry gid bag-o ko lang nabasahan. 2 minutes ago, lihog lang ko ka check dra vice stricto ang guard bantay sa Plaza Mart sa face shield. Correct dira ang guard pero lihog lang ko kadtoi. Kay kagapon ang iba nga maintenance dira wala ga mask or face shield. At hindi si Vice na pagkatuon ta, kundi ang Task Force Disciplina Action Officer, no? Si Wilfredo Taba Julingo. Sir, liyo ko nung check na, ay kinaway ko nung gasuluksok na ang mga tagiya o kung mga tenants, kilada sa Plaza Marto, ay palabot na niya. Don't worry, Ralston Saragosa, palabot na niya sa taga-Task Force Disciplina, na oras na para sa laon ang bagong nga isyo. Ready na da monitor mo. Gapanuktok na ang aksyon hotline. Ay kalain.
bugoy ni Sir Alex Montisa ay. Ha? Ginatamya si Guillermo Gimo Clarito. Di bala mo ning aswang sigunang Gimo, tininti Gimo, no? Dugay na ni siya nga drama, pero hindi ni siya mong ginatumod nga si tininti Gimo, ah. Action Hotline. Sa pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Langilan, kag pamilya Zelo sa Barangay Nabulaw, si Palay. Madamo nga salamat. Thank you for listening. Dorian is enough. Pwede i-plant naman. I-plant naman. Bugoy kagid Sir Alex, ha. Good morning. Plaza Mart lang. Tanan sa downtown, halos wala facial daw. Task Force Disiplina, sir. I-check na kita ba, Linggo. Karoon ko nagmanakop ni sila. May nadakpa na ginman kabuliwat na, ha? Karoon na sa Action BBB program. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%.
50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen Radio Philippine Standard Time, alas 9:21. Action Hotline. Gusto ko pagaling tiyempo tayo hindi na magtugot to. Siling ni Sir Benji Fernandez niya nauna paabot ang UK COVID variant kaysa COVID vaccine. Tinayadasing ang transmission. Sir mo, nalimatapikan ka bla? Action Hotline. Ay, kay Virgie Olpinda, kay paring Lipong, grabe ngalan ni paring Jerry Chupoy Magbanwa, kay Tita Elma Lusok Polidario, ga Monitorman Nilda Dakutan, Victor Tugaf, Amor Armas. Action Hotline. Ara man si Sir Armando Cabilis, oh. Sir, kumusta na sa imo sa abroad? Okay lang. Si Taba na ang katapat. Vanessa Mayo, please guys, mask up and wear your face shield still. Keep safe kamo da sa Bacolod. Thanks from Minnesota, USA. Action Hotline. Amo na, hindi kayo magkumpiyansa. Bisan matapos pa ng vaccination program, hindi kita magkumpiyansa gihapon. At the end of the day, kita tanan sini makabenepisyo. Action Hotline. Why na ko galing tempo nga ako lang ginaremind sa inyo, Arya, pabakura nyo ginang immune. Iban nga maminsayo ay kumalabutan, pasensya gid karon sa Aksyon BBB program. Aksyon ay pahihupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon